Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Marso 27, tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, Bacolod magapabilin sa modified GCQ sa bulan sang Abril. Technical assistant ni Konsehal Rojas nagpositibo sa COVID-19. Sa mga nagapanguna nga balita national, aligasyon nga ginpawayan ng kapulisan nga natapikan sang COVID-19 ginpanginwala sa PNP chief. Senado mangabay sa gobyerno sang COVID-19 vaccine para sa ila health staff kag mga empleyado. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16 kagkaron sa ritanan sa ngaton managapanguna nga balita lokal. Magapabilin sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ ang syudad sang Bacolod sa Abril 1 tubtob 30, 2021. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Evilio Nardia pagi sa video message matapos nga ginpahibalo siya ni DILG Bacolod Director Maria Joy Mardath Madayag nga ginaprobahan sa National IATF ang MGCQ status. Ini nga community quarantine status ang pinakahalog nga ginapatungan sa Pilipinas. Humalin Disyembre 2020 tubtob Marso 2021, yara sa MGCQ ang Bacolod. Nagpangabay si Nardia sa publiko nga hindi magpatalang kasunod nga liwat na ginuha ang mga daan nga mga anunsyo sang syudad angod sa ECQ. Nagpangabay ang alkalde nga magbuligay ang tanan para hindi magdamo ang COVID-19 cases kag mapabilin sa MGCQ status ang Bacolod. In the meantime, ibitar kita anay sang pagtililipon. Hindi kita anay magsalig. Kung pwede lang anay, concentrate lang kita sa aton pamilya. Let us create our own family bubble. Hindi na ta mag-social mixing, mag-upod kita sa mga tao nga wala ta kabalo kundi inagalin. Mga tao nga wala ta kapiho kung ano inang ilang kahimtangan. Ang kabahin sa pagbahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sa dugang nga balita lokal, ginkumpirmar ni Councilor Cindy Rojas nga nagpositibo sa COVID-19 RT-PCR test ang iya technical assistant nga ginkilala kay Robert Tan Torres base man sa iya nabaton nga resulta sa swab test sa Biyernes.
Suno kay Rojas, pila ka adlaw nga nagbatsyag sang sintomas si Torres antes pa nga nagpa-swab test. Dugang pa ni Rojas, si Torres ay nagaserbi nga in charge sang iya ginauyatan nga komitiba nga amo ang nagasugat sa mga returning residents sa airport. Gani dako ang posibilidad nga ini ang nalatnan sang virus pagi sa pila ka mga personnel sang Provincial Incident Management Team nga iya masami nangin kaupod sa pagsugat sa mga returning residents. Nagpatigayon na sang contact tracing ang syudad para sa pag-identify sa pila ka mga individual nga naging close contact sa iya staff. Dugang pa sang konsihal ipaidalom sa swab test ang tanan nga mga staff sa iya opisina masunod nga semana. Samtang padayon naman ang trabaho sa iya komitiba para sa pag-akomodar sa mga returning residents nga nagaproseso sa ilang mga travel requirement pagi sa work from home nga pamaagi. Si Robert Torres, ang amo na siya ang akong right hand kid. O, nag-positive siya kagapon. May mga symptoms siya o nano? Yeah, actually, 3 days na siya nag-aubo, kag nag-sipon, no? So, sa Thursday night, when I was talking to him, doon napatian ko, bala kayo kalain sa tingog niya. Amo doon nagmuno siya sa ako, niya nag-aubo siya kung nakagsipon. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Sa iban nga balita lokal, umpisa na sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung MBCCI ang paghatag sa gasoline coupon para sa mga motorized anti-street crime operatives sa Masco sa Bacolod City Police Office. Sudo kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, iningati kang kabahin sa commitment matapos makitaan nga gin-activate na sa BCPO ang ilang mga operatiba para sa mga operasyon. Ginklaro ni Carbon nga kabaylo sa cash donation, ginpakamayo sa ginagrupo nga ipasulod na lamang sa gasolinahan ang amo nga pondo. Sa nabaluan nga base sa ginkasugtan sa mga members ng MBCCI, sila ang natalana nga magahatag sang 10,000 pesos nga cash assistance sa pamunuan sa BCPO sa kada bulan. Sa katapusan nga balita, lokal patay ang nagkakasanay sa motorsiklo matapos na aksidente biyernes ng gabi sa National Highway sa Punta Culucawayan, Purok Utso, Barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Marjon sa Numag, 21 anyos, kag Eliezer Utik, 20 anyos, nagapuyo sa Barangay Gilhungan sa Uman nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Lowell Garinganaw, ang hepes ng Kawayan PNP, sakay ang mga biktima sa motorsiklo halin sa Barangay Bulata, pauli na kuntani sa Barangay Gihulngan. Sang aksidente nga nagbunggo sa isa ka auto nga ginamaneho ni Arnold Arthur Larioso, residente sa Purok Fatima, Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Garinganaw, halin man sa Bacolod si Larioso, pauli naman kuntani sa syudad sang Sipalay, apang sa madulom kag kurbadahon nga dalan, wala na diparahan sa mga biktima ang mga sarakyan kag aksidente nga nabungguan ang driver's side sini. Gindala mga biktima sa Kawayan Municipal Hospital, apang gindeklarar nga dead on arrival bangod sa naangkon nga mga pila sa lawas. Si Larioso ang una naman nga nag-surrender sa Sipalay City Police Station, kag karon ginsaylo ko nahunong na sa Kawayan PNP Custodial Facility. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan ang aton ikaay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan ang pagbabakuna.
Mayong gabi sa aton ng mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa kay Sir Denver Monteras, mayong gabi and God bless. Sa kay Ma'am Sherilyn Oro Javier, good evening man. Kay Pedrinia Ironman, nag-monitor ko keep safe always and God bless. Si Ma'am Edda Salcedo, mayong hapon. Si Sir Alex Fuentes, be safe. Sa kay Mira Serios, mayong gabi. Sa kay Donna Navarte Macario, good evening. Sa kay Maldita, mayo lang wala sugpon nga, Maldita ako. Ay kalay. Good evening. Sa kay nag-monitor gali always si Pedrinia Ironman dala sa may Handumanan Zone 6 ang iya kuno nga iloy nga si Mama Judith. Salamat gyud. Sa kay Sir Michael Singolamayan, good evening. Monitor lang sila kuno dira sa may barangay Alihis. Mayong hapon lang Sa kay Banaag Espanyola Danilo Jr., mayong gabi. Naga-monitor kuno from Catarman, Cebu. Salamat gid. Kay Ma'am Vanessa Mayo, salamat. Good Saturday AM. Dito sa ila, aga to subong. Present lang always. When I can, heart, check to. Have a great weekend to you and to all EFC of ARB hashtag #1. Thanks again and God bless. With love from Minnesota, USA. Thank you so much, Ma Vanessa. And thank you man for the star. Sa kay Ossie Lomna Rapsiboy. Mayong gabi, mayong gabi lang din naga-monitor ko ang ugangan ko sa Lozoryaga City from Marawi City. Duwagad ka City? But anyway, thank you so much. Sa kay Joval Trinidad, good evening. Nga pag-monitor, naga-monitor siya via transistor radio kuno sa Bancalan City. Sige, thank you so much, Ged. Kay Christopher Redfield, mayong gabi. Sa kay Ilanio Jr. Herman. Good evening. Tamyaw ko gali migo ko Gaspar Himulatan kag migo ko Reynan Sancho. Sige, salamat. Kay Sir Melvin Peñafiel. Good evening. Marilu Kahilig, good afternoon man. Naga-monitor dira sa may barangay 1A sa Banwasang Manapla. Sige. Sa kay Forms Madronial Rodriguez, good evening. Sa kay Melrose Puso ang labanan. Mayong gabi sa tanan ko nga taga Bacolod. Sa kay Baryoga Ray, tamyaw lang ko no family Baryoga sa barangay Pandanon nga naga-monitor gid. Kay Andy Saludares, good evening. Balik ta. Hindi ta magbalik nga, mabalik man. Mag-uko lang gin-report bala Sir Andy Saludares. Modified General Community Quarantine from April 1 to April 30. Kaya siyempre for the next month, may another naman nga ipagwa nga statement ang aton nga alkalde. Pero, since nga subong ti MGCQ kita, mangintayo yun tubtob, Abril 31. Okay? Copy. Sige, sa kay Marjorie Impress, mayong gabi man. Kag mayo lang nga monitor. Salamat gid sa inyo nga padala diri sang mga mensahe halong kita and God bless us all.
Kagaron salita na sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginpanginwala ni PNP Chief General Devol Sinas ang akusasyon nga wala ginatatap ang mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Sinas, hindi matuod ang akusasyon kag unfair ini sa ilabahin nga maghimo sang espekulasyon nga wala ginatatap ang mga nagapositibo sa virus nga kapulisan. Ang ahensya nagbukas sang dugang lugar sa Camp Crame agud mag-akomodar sang mas madamo nga may masakit nga personal. Dugang panisinas ang bilog nga kiyangan na balloting kay transient quarters nga may sports facilities nga sa karon may 55 ka mga bed capacity ang ginhimo bilang quarantine facilities. Nagwa ang reaksyon ni Sinas kasunod sa report nga nagsobra na sa kapasidad ang kiyangan balloting nga nagresulta sa paggutok kag kabudlay sa mga may sakit nga mga pulis. Ginalauman nga mag-abot sa Pilipinas sa kada bulan ang 1.2 ka milyon nga doses sa Sinovac vaccine nga kabahin sa 25 milyon doses nga ginbakal sa gobyerno sa China. Suno kay Philippine Ambassador to China Jose Santiago Santa Romana, gininspect na sang Philippine diplomat sa China ang una nga 1 ka milyon nga doses ng Sinovac vaccines nga ginbakal sa gobyerno nasyonal nga natalana mag-abot sa Lunes. Dugang pa ni Romana nga pagkatapos sini, kada bulan na nga mag-abot ang 1.2 ka milyon nga Sinovac vaccines agud nga matapos ang delivery sang 25 milyon doses sa katapusan sang tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:30. Kaginyogin pamatian ng kabugusan nga detalye sa gaton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Marso 27, tuig 2021. Ang inyong tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!